Units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na buntag palamati, region-wide, mga palangga kita sa nabilin isa ka oras. 7 ka minutos karon nga adlaw, Lunes, Petsa 27. Uy, 4 na tulog na lang ho. Magabulag na ang bulan sang Hunyo. Liwat ato nabiyabiho na pagsulod sang bag-o nga bulan, ang bulan naman sang Hulyo. Kadasig lang, daw ginabadbad ang numero sa kalendaryo. Lunes naman ng edisyon sa inyo sining nga palatunturan si Randang liwat naman aton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sining nga mga correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry, aton sining nga mga kapolisan sa Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang aton sining mata kadurungan oras sa kagabiyo ng aton sining nga Patrol 2. Crosswind Patrol, liwat naman ini siya nga magapangalagad. Nagalibot na sa pila ka bahin sa atong sining nga probinsya. Dakbanwa sang Bacolod, agod naman nga bantayan kag himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ang liwat nga pagpangalagad ni Axon Zel Minardo. Back to back sa aton nga piloto. Aksyon Papang Nixon Tahom. Ato na mga pagbantay sa mga update sa balita nasyonal, sa balita international. Just in report, breaking news, flash report, news center. Ginatutukan ni Aksyon ang Dipensor Lisay.
Opda magkita sa aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A sa Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinalagad, ang inyo siningang korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Update ninyo ako sa nabilin. Isa ka oras, 3 ka minutos nga pagpangalagad. Inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Mabulubugnaw ang lakat sang panahon karon nga kagabihon. Matapos nga nagtupa ang ulan, hindi gidman mabaskog diri sa siyudad sang Bacolod. Ang aton kalangitan di sa Bacolod medyo may mga galom pang makitaan sa kalangitan. May mga daranon sa Bacolod nga medyo basa kag madulodannog, extra lang nga paghalong. Sa aton nga mga driver, ikawan tagid ang aksidente sa dalanon. Ang aton nga mga kapulisan sa pulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod, from Police Station number 1 kag Police Station number 10, nagapatigayo na sa ila sini nga routine nga obligasyon, police visibility patrol, saturation drive, Oplan Sita, Operation Bakal. Mga daranon pa diri sa Metro Bacolod nga medyo masako pa ang paglabay sa mga salakyan. Kabay pa nga ini naton nga pagpangalagad sa Lunes nga presentation. Aton masamigi na pangamuyo pero kung kaisa hindi gid malikawan ang mga insidente. Aksidente sa daranon diri sa siyudad sa Bacolod kag palibot-libot sa aton nga probinsya sang Negros Occidental. By the way, atong shooting incident ka nagluntad kahapon sang hapon dira sa may area sang Banga Metal, Alhis Marshall Road, Barangay Alhis. Atong biktima sa paglutang nga tricycle driver nga si Kim Ryan Canillo nga taga Block 33 Santo Niño, Barangay Handumanan. Ginsaylo na sa diri sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. And I understand ginpatigayon kaina ang operation sa iya. Matapos nga may igo ini siya sa lutang sa iya siningaliog sa hindi pa may balawaan nga kalibre sa armas lutang. Sa CCTV nga nakuha sa Aksyon Radyo, makitaan nga ining biktima nga si Canillo ang nagapanglakaton sa among nga lugar kag medyo busy siya sa pagsabat sa tawag sa telepono, sa cellphone niya. Likom si Baloya ka palapit ang suspect. Patigin tandayan sa sang armas lotang sa liog kag tiniro. Pagkatumba, tingkuha ang cellphone niya. Kag may nag-abot dayon nga motorsiklo nga mo ini ang ginsakyan sang sospechado. Kay nasang ugto na interview ta si Police Captain Elmer Modilla. Daw may kasanagan niya ang kaso sa paglutang sa kay Kim Ryan Cadillo. Kaya daw may ara na sila ginasunod nga anggulo. Anggulo nga pagpangimon. Oh. Pero ang pagpangimon nga anggulo, crime of fashion.
ginatipon pa nilang ebidensya diri. Pero siling ni Police Captain Elmer Bonilla, samon kay nangapag-istoryahan ay sila daw masanag-sanag ni aksyon ni Reka. Kag sila kung magkoopera lang pamilya sa biktima, masolusyonan kag masolve na mo niyang kaso. Hindi niya drug related kundi ang buwas niya daw more on personal kag natuon sa pagigugma pangimon hindi ko na kay Captain Bonilla lang ko sino nga pangimon atong nagtiro o kung ang gintiro sige din ako ani action Eric maghatag detalye mo kaya niya gina-collate namon ang dugang pa nga mga ebidensya pero sinya sa daragan sang investigation namon do dira gina makanto siguro. Tiling ko at least daw may kasanagan niya ang kaso ni isang tricycle driver nga si Kim Ryan Caniglione. Unlike to yung kaso sang 14 anyos to yung bata nga ginparakan luthang sa mga armado nga kalalakinhan, medyo daw hindi pagid to ya klaro kag sige pa to ya ang investigasyon sang aton nga mga kapulisan. Muna siling ko bala nga bisan kalambiyong sang pulis naton kung ang mga target sang mga malaing ginhawaya matsambahan ng kati pangita ginaya tirabinta tirahon ginaya kung may tsansa lang wala sang pulis sa palibot tamo na tabo kahapon sa ngapon no sinungarono na nga kadamo tao da damo galabay da pero iso ka kinandayan niya lang sang armas lutang ang biktima kag tiniro sa liyog. Balangani kay way mapuruhan. Oh. Gusto lang to yung mag-usda kag pamungko ang biktima pero tubod ang dugo yan sa liyog ya. Pero gipasiguro ni Police Captain Elmer Bonilla sa bulig sa iyang mga investigador kag of course sa bulig sa pamilya mahapos niya, masolusyonan ni kag masolbar ni ang ini nga klase sang kaso. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa bago may aksidente man daw daw operator sang kwan. Operator sang backhoe. O kon helper, no, helper sang backhoe bla na kuryente. Nalabot sang backhoe guro ang live wire bla. Bahay na patay gid kunong helper pero gina-verify pa ni nato na ang information. Una kung isang aksidente di magimilikawan no. Isipa bla ka sakay kalimos backhoe. Makasablay pa yung backhoe sa live wire kundi ang pahinante ang helper na kuryente. Kay nasang tulo temprano pa ho may sunog madara sa barangay 41 ho. Barangay 40. Sunog to ang balayo man nga swerte kay kadasig man mag-responder ang aton nga mga firefighting unit na agapan kay na kontrola dayon ng kalayo. Malapit na sa bagsakan sa may Libertad ho. Pinalumba man naton nga mga fire truck kay na kay may sunog mo ginikit-ikit man na mga balay akong lagi kadasig mag-responder ato nga mga fire truck ato nga mga firefighting unit ati na control dayon ang kalayo iti damage ang balay ito daw partially damaged no ang balay nga na bisitahan sang kalayo kaulan-ulan pa to brutality pa to, pero ang kalayo ya. Ang sunog, way man nagapili. Rain or shine man na pero kung sunog yun na yan. Na ano makasugid ka bagyo. May bagyo ka rin kasunog pa balay. No? Muna nga kita mismo, medyo halo makita. Basta sunog ang paghambalan. Ang atong kapulisan gali by the way nagapatikayon man sang visibility patrol bala oras sa kagabihon kagagahon
Kay may mga nagalagaw nga nagapangawat sang kable ka kuryente bla. Kable ka kuryente. Kable ka PLDT kag Globe. Daw nag-aratsada ka nagarangkada naman sila. Mo to bla hambal kung nagligad nga si Mana sa inyo sa Sabado sang gabi. To blang na labayan kisang amon nga barangay Tanod sa barangay Panokoy. Balawang barangay Tanod sa barangay Panokoy. Siya doon niya kaaktibo. Tiga kuan sila ga patrolya sila dira sa area sang Panokoy. Nagyan nila niyang kamalamalahan giho sang tao bla. Tagang dumanan nga itong tao to mo. Ay galiin mo ya kay ma-attempt to sa tali magsaka sa poste. Narikubira to sa sang cutter kag lagari bla to mo. Hindi naman ko sa sang pulis ay may cutter kag lagari ka. Kasi nakitaan ko bala na bawa pantalik. Sa dalayo nga darang investigasyon sang pulis, ni Police Major Jury Puerto, ang mapisang hepe sa station number 8, at nag-ako siya. Nga mataklas katutan siya sa kwano, sa poste kay utdong ko to ang kable. Wag isa ka palag sa mga angkilan, ka mga bunggaitan nga agresibo nga tanod sang barangay Panokoy. Ito ilatabal ni Toto William Prias bla duty mo. Oras ang gabi mo yaga kagahon ga lambiyong siya mo. Kasi sa pulis siya sinupot mo. Nya tagang dumanan naman sir. Nya dinisla. Mangko sa ni Major Puerto. Sabi niya sir, agyor man ako tanin nila kung nakautod na ko. Kanami. Namihigtal na sang kable ka PLDT. Kani ka globe la. Ihigot sa liog kag ipakabit. Tarso taon na iba naman ako isa nga matingala kamo nga kamo wifi kamo internet na kay kung isa gina kamo kabalog sa unhan to utod na galitong kable ka PLDT ni gani ka Globe ay oo amo na nga ginapatrolyahan kita sa amon nga barangay Tanod sa barangay Panokoy ang mga main highway namon da oras sa kagabihon kagahon. Kung isang mga kawatan na kung isa hindi ka pakitang gilas ha. Ito nga mong tanod aktibo mo na ginabiliban nga ni Major Puerto mo. Iba ko ng mga tanod na isiban nga barangay nakasakupan sa mga lain-lain nga mga police station amo ni kaktibo sa barangay Panokoy kung hindi kin mapunta mapaganagan mo ng mga kinawatay bla nan. Dugangan pa sang aktibo kagwapo kong kumpare sa council si Kagawad Peter Maymay Noble ati aratsada kagarangkada ang aton nga mga tano dira sa barangay Panokoy. Congratulations sa aton tanan-tanan dira nga mga tanod sa barangay Panokoy kay syado sila kapisan kag syado ka aktibo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa aton nga mga viewers ha, sa aton nga mga listener nga nagalantaw sa aton sa nga Facebook Live. Pagi sa aton sa nga live streaming, duga-duga tagaanta na tsimpo kag ligwa. Ang inyo nga mga greetings on air kag sa mga nagataya sa STL ha, i-recap ta karon ang tatlo ka resulta, tatlo ka draw sa STL plus ang resulta karon sang 6:55 kag 6:45. Dugay-dugay ha. For check ko rin ato sa nga patrol to ha. Ato sa nga Crosswind Patrol. Nagbalik pa pangalagad ato sa nga patrol to ha. Crosswind Patrol kay isa ka kasimana kay relax ka pulo pa huway tisubong upod na sila ni Action Papang Nixon ha. Nagya sa nga patrol to Crosswind Patrol. Balon ta na sitwasyon ha sa syudad sa Bacolod. Live report ni Action Zel Minardo. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Action Cell Minardo, Observation Report. Cell, may gabi. Action Eric,
mayong gabi. Yes, so tabati ka na sa chismes, Action Eric. Sa ano? Chismes. Ano na siya? So, ganda niyang chismes, galaya mataas, ganda galaya boss, ang crudo, gasolina naman. Ikapat na semana, babaw. O, naglibot kami ni Papang sa nga gabi Sa bagay, way ka man dapat kadlukan, way ka man niya salakyan. Gani. Pero may mga salakyan niya. May mga salakyan niya, dalhit kiti perming atay kada Martes. Oo, sa mga motorista ganyan, no? Nga iba ni sila nga gabi, nalabihan namin sa mga gasolinahan, di nga man sila, pero hindi amo na kadamo. So, kumparar sa hapon na pag-checkyan natin sa mga gasolinahan, Action Eric, no? Laka-laka naman lang, pag may ara, mga gasolinahan na driya nga abierto pa. Pero sa nga nagliligad, dyan saan daw mataas-taas, hindi wala ang gasolina, akagang crudo, ang pagpataas, Action Eric, kaya ara sa 3 pesos, sa nagliligad, so, alas 4, alas 5, alas 6, sarado ng mga gasolinahan, yung lala, subong, abierto, kasi gamay naman yung saka, sa piso. Supot ng galing eh, magpa-full tank, kaya magtag-piso-piso ang kada litro, isang crudo, yung gasolina, no, malapit na sinentemos naman niya sa gasolina, pero galing kay siya man ang ginambal, nga supot lang sa kada litro sa niya Action Eric, no? Correct. So, ari kita subong, sa may Central Market, na kung makita natin, dari ba o terrible man ang basura, Ara naman, ara ka mo daw subo sa Central Market, naging report sang Sabado ni Action Dale. Action Eric? Ara ka mo daw sa Central Market, sa ginong report na ni Dale nga lugar sa Katuslaw Raneta. Oo, ang mga Action Eric, kung makita natin, mga pinote, mga plastic na siyang basura. Ati, ara gidya-galiya. Oo, pero sa mga nagapanilig, ang mga GO, kung ang natungdan na rin, no, nga magahimos niya sa mga basura, ginamat-amat na nila, kasi makita naman sa punta, may igpatigpat ang patrol sa Police Station 1, nagalibot ng iniya Action Eric, no, ang police visibility, kumayarang sa badi-badi, ni bala Action Eric, ng mga kapulisan, galiyan, Cadiz MFC, no, kagang iba niya man sa mga police stations, diriya sa Bacolod City Police Office, no, kanagabi, makita ang taginin sila, adlaw kagabi, gido, ugto, nga nagalibot, gada kag nag-shikyer man sa area Action Eric. So far, darayo sa may dalan Lacson, no, kaga sa ibang pangadalan, diri sa may syudad sa Bacolod, normal naman ang lakas ng trapiko, pero ang atong nga chimpro, subong tayo magalom-galomon, gabi sa itong sa palangitan, so wala dito mo nakita nga ditoon, subong basta pa ang dala noon, so inainay sa mga naga-motor siklo, no, kaga sinantalantama ko gani kung kasi dara sa may police station po, ayan ba Action Eric, kung kakita, may ara, mga sambit na kalina nga pirang kuha, niya ba sang kable sa telecommunication. Oo. So kung kakita, hindi mo man namasalaan, Action Eric mo nga, ina-empleyado, ba kung hindi, kaya pero sa nabigad, sa may police station 7, gani ang nadakpan to, so ka-inside job man ba Action Eric, mismo man kung kakita, mga empleyado, so man nga telecommunications, ang napangutod man sa ila, sining nga kable. So, dapat, no, chikeron yun natin, mayo lang na perme, kung madakpan sila sang kapulisan. So, kung hindi man, kung hindi sila matayningan, kasi libog may ang ulo, no, sa mga yara, sa mga telecommunications ni Action Eric. No? So, masubong nga gabi, Action Eric, ang hangin, ang makanikanay, biskan niya nag-delom, no, dumauda naman, pangatsago na mauda naman, no, kay tumitong, hindi siya kanangitan, no, namin magani, kaya kapaang, gito subong ang tiyempo ka ng temperatura, ya, diri sa maya syudad sa Bacolod, Action Eric, kagamo ni oras ya, makitaan ka madamo pa sa giyapo ng kauturan, ang jeep sini, no, Fortune Town, Central Market, ang narota, pa din sila, nagabiyahe pagyapon, kasubong man ang Banago, punta tayo, no, ang kalabanan, din nga damo, pasahero, ang Banago, kagapunta tayo, sa mga Fortune Town, dara gamitin-meeting, patong mga driver, o istorya, guro, subong nga gabi, malinong, no, halimsang kagina, Action Eric, amo lang to, ang isa ka insidente, no, nga partially damaged niya, ang sabahin siya nga nasunugan dito kagina, sa may Barangay 40. So, for Action Eric, no, wala pag yun sa major incident, nagpunta din sa may syudad sa Bacolod, sabay pa wala lang din, no? So, nice. Kagabi, no, konya adlay Action Eric. Hindi lang pangamuyo, anta lang hindi nilang liwat matabo naman ang ginakadlokar pero sa kapulisan naton. Ang mga ni Action Eric, kaya ang sabay sa kapulisan, although nga ginaubra niya nila, no, ang ila, tanan nga,
ikasarang simihti galing kay ti ang krimen tong kakisa hindi taman mapunggan ang generic so kabay pa no pangamuyuan na lang nga wala na may magaluntad yang anuman nga mga insidente no mabugat nga insidente diri sa may syudad sa Bacolod Action Area. Ay, ti salamat. Kita mo na nga siniblang nga nga. Ay, salamat nga wala na sang shooting. Gani. Iska na subong no. Ari makita tao ang nagapaniglig ni Balas sa may Central Market din sa damo-damo naman sila. Ang atamat naga tawhay naman ang nadalan kag subong nga gabi samtang nagadalom ang gabi actioneric no ang aton nga mga kauturan dira sa may abahin sa nga Bacolod City Public Plaza nagamat-amat naman paghimo ti malagani amo ni oras nagabukas to sa lagina paggalabay na amo ni Papang nga nagapatrol kalabanan na actionary kung kakisa mga 9:30 kasarado na sila mo galing sa bungad na Lunes dadamo pagyapon tao no sa diri sa palibot sa syudad nga makita naton yan sa bunga gabi. Sige. Sa actionary observation report nagikan sa patrol ni si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid aksyon na Zel Minardo. Unang report sa ato sa Patrol 2 Cruise Patrol. Sitwasyon sa Bacolod. Ang report sang Sabado sa gabi ni Action Dale sa Sintana Market na ara gijagligyapon eh. Ambot ko sino na makatag solusyon isang paglaptad sang mga basura nga ginabaligya sang mga vendors nato sa Sintana Market ha. Dira sa may Losoriaga. Losoriaga katuslaw na da. Amo gidjagli ya. Kay tapos nila baligya ang basura nila ginapangbilin nila daw sa kabaloy maghimo sa basura nila da. Kasalay sila kay may street cleaner man mong. Titani kung ikaw yung manog baligya, responsibilidad mo na iya ang mga basura mo kag ang wala mong ginabaligya kag serbi na abi nga basura paitaan mo na sa suludan plastic abi da kung may mga sako ka daw nano mga plastic bag ka da isulod mo da hindi kay pagusto ka lang mo kabiling ka basura mo so, hindi ginimayong ginahimo sa mga vendors na mo kinatagaan na ka mo sang palangabuyan nyo especially kinatagaan na ka mo lugar na makabaligya ka mo dila sa sagwa sa Central Market. Hindi karon ara naman ho, ang basura nyo, ginabilin nyo lang da. Pinagusto lang ka mo da kabilin sa basura nyo. Lakadlaw, masawayan na kamang kamuda, kag maakigan kamuda, kag hindi na kamo naman dira pa baligyaon sa gwa da. Mareklamo naman kamo. Pero kamo mismo ang ginagabaligya da daw. Huwag kamo ikapangimos basura nyo da. Daw higko nyo lang tapos nyo ariya, bayaan nyo lang. Ay nano ni mga klase mga vendors na to na sa Katuslaw na da ka San Sebastian na nga lugar da. Ikabudlay man nga mga managbaligya nga vendors na to no. Hindi sila kahimo sa ilay nga basura kay tapos na baligya bayaan na nila mga plastic, mga utan. Basta may mga himbis pa da kaghasang ka isda ay nano mga sitwasyon sus ka mga damak nga mga vendors na to no. Hindi makitanan ha ang habol na nagabilin sa basura ya. Balikan talaga ng patrol na to, balikan talaga sa Action Cell Minardo sa balik niya sining pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. May gabi dira kay Toto John Flores no, kay Migo ta John Flores sa Barangay Granada. Daw nagapaurok-urok kisag ni pamati sa Action Night Patrol. Salamat kita kay John Flores. Kuan siya gali daw tao ni siya ni Kuan sang Migo ta. Tao ni siya ni Migo ta Jeremy Janlu no. May gabi dira kay Toto Migota Jeremy Janlo. Tao ni siya gali. Si Toto John Flores sa Granada. Dara sa Ligaw Bragoro.
sa kay Jeremy Janlu. Sige. Alin na kay Papang Nixon Taho man kay daw halin si Patrol 2 eh. Siya nagpaway-way do isa gitoks man ng paway-way. Si Tatay Teddy Hida ka monitor naman. Si Julius kag si Mary Grace Crisostomo, si Tessie Galon Alabi kag sa tanan nga nagapamati da sa Sitio Pacola, Barangay Alihis. Mayang gabi dira sa inyo. Alin na kay classmate Rona Rihida Traba. O si kuan ara ka monitor sa to no. Si migo ko Amboy Oso Brag. Kurting iya nga ngalan kagang iya sini nga kuan ba? Ngalan sa Facebook pula si Amboy Oso Brag. Ay, puwerte. Kuan na ginakalaging, ginarambol yaman. Do STL ba? Kayom-yom gini sa mo. Maing ka, bilang dala kagmay lang nga pag-monitor si mo pareha. Miyembro ni Sasang Bacolod City Police Office. Ha? Sige. Ay, ipan ka naman, ha? I-check na mga report na gikan sa ato cinema correspondent. Ano ito report ni Aksyon na Nelson Pateño, ha? Kaya nag-standby si Sara number 3. Ang balita na tipo niya gikan sa 1st District, Toboso, San Carlos, kag Calatrava. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Yari sa number 3 si Aksyon Nelson Pateño sa report. Son, may gabi. Yes, aksyon Eric, may gabi kag sa aton sini nga mga kaaksyon na mayogid nga gabi sa inyo tanan daw wala yan naga problema ang mga motorsiklo sa amon di. Nga man. Sige bahis daw wala ginamalan sang krudo. Ati ka pa niya, ba't usan paano? Guro may man guro ilang nga kita kag biyahe guro eh. Imagine mo, 91 ang gasolina de. Ati basi kung makakuan man sila, basi kung makaginansya man sila sa biyahe nila. Mugani man. Ati yung taga... Mabatsagan man bla nila. Oh, batsaga man nila, pero kaling iti, mislami mo ka, muna na palang abuyaan nila. Ati mugani kasi man, guro, makaginansya man sila sa mga pasahero nga karga nila, guro eh. O ting epekto nga balabal di ka saka may nilanat ya. Ati natural eh mayo ko nang karga sa balabal na tubig gasolina am nakagkudo. Tanan nga gadlagan batsa gina kalakiti bisa nato nga reklamo wa man tagyapon mahimo di ba? Gani man kati bakal ka imo slakyan kay para. Gani man kiti basta may salakyan ka way kagid mahimo da. Mo gani maambal gani naman may pa mag-compute makatipid pa kaysa mag ano ka. Pero ti kung may salakyan ka, ti inay lang, ganagan lang. Ati kung may di mga... lang tanto sige gwa bla kag sige lakwatsa. Gwa lang kung may importante nga laktan. Mo gani man. Especially nga dala mong bilog mga pamilya. Correct. Mag get together bla magkadto sa kalugar kag mag happy. Na. Tapos dasunwan man bulan. Hindi permi. Kasi kumputo ka. Ang balita Aksyon Eric, medyo matawhay karon ang aton sini area ti ikaduhang adlaw sa amon sini kapistahan may gamay nga changes sa amon sini nga ruta dire kay ang main highway dire sa tubang mismo sa nga municipal hall sa Banwa sa nga Calatrava ang gina-close kag gin-reroute ini siya sa inira barangay nga dala na parang maka-tsansa nga aton sini nga mga kauturan nga wala sa vlog kag malayo sa anuman nga mga aksidente ginsira ang ano malang magagmag ano malang hindi gid man masyado ka layo sa nga ginsiradan kundi atubang lang mismo sa nga munisipyo Aksyon Eric ang daw pariyo na blada sa para ma-imagine sa aton sini nga mga bakulod noon dira bla sa sa dalan San Juan kag diri sa may Aranita dira sa Aksyon Radio do mula na katason sa ila sini nga gisira. Okay para nga matagan tsansa ang mga kauturan ta nga makasakadto sa pila ka makalingawan nga ginsit up para sa Calatraban yan kag sa mga bisita
nga makakadto man sa mga lugar nga gusto nila kadtuan diri sa kapistahan sa Calatrava Action Eric. Okay. Makita nato ng kalangitan medyo maayong panahon. Wala sang indikasyon nga may pag-ulan kay wala man sang galom kita nakita. Maayo ang tiyempo sa karon diri sa aton sini area of responsibility. Ang balita Action Eric nga natipon naton sa karon nga adlaw, 4 ka mga persona ang gindakop sa gin-isa nga puwersa sang makatapo sang Philippine Drug Enforcement Agency sang Guimaras, Nokpo, Kagantiki, kag Subong San Carlos City. Action Eric sa ginpatigayon nga drug by bus operation naging patigayon dira sa may barangay 6 sa may Ilagan Extension, syudad sang San Carlos sa kaina sang Udto. Ang mga suspitsado ang ginkilala nga Sanday James Jinggoy Santillan, lalaki, soltero, 29 anyos sang barangay 6. Subong si John Artaba, lalaki, 33 anyos, may asawas, barangay 1 sa siyudad sang San Carlos. Ang ikatatlo si Roger Lebre, lalaki, 42 anyos, soltero, kag pumuluyo sang barangay Rizal, siyudad sang San Carlos. Ang ikaapat ginkilala sa kay Janry Garnica, 29 anyos, sang barangay 6 Action Eric. Sa ginpatigayon nga drug by bus operation sa aton sini nga makapulisan sa siyudad sang San Carlos, nakuha ang 5 siyam ka mga magagmay nga plastic sachet nga ginadudahan Shabu Action Eric kag pila ka mga drug paraphernalias. Nakuha man ang gingamit nga 500 pesos nga buy bus money sang mga kapulisan. Ginabulubanta nga kapin sa 15 gramo ang nakuha nga droga sa ila sini posisyon kag kontrol kag naglabot sa 102,000 ang balor sining the standard drug price sang droga nga nakuha sa ila. Ang mga suspitsado karon, ang 4 ka mga dinakpan ara sa may custodial facility sang San Carlos sa PNP. Sabay naman sa Banwa sang Calatrava sa report sang arrested other wanted person sa operasyon sa makatapo sang kapulisan diri sa may Banwa sang Calatrava kung sa diin ginpatigayon ang operasyon sa pagdakop sa isa ka akusado sa may sitio agtutugas sa barangay Cambayumbo, Banwa sang Calatrava. Ang akusado ang ginkilala sa kay Philly Barayog Guadalupe, lalaki, 42 anyos, may asawa kag residente sa nasambit nga sitio barangay kag Subong Banwa sa gin-isa nga puwersa sa mga katapo sang kapulisan sa Banwa sang Calatrava. Upod ang mga kapulisan sa may siyudad sang Cebu Action Eric. Ang suspitsado ang nagapangatubang sang kasong pagbayolar sa Republic Act 9262 o kon Bausi, violation against women and children. Ang kaso ang ginpermahan ni Judge Van Russell Inopiques, ang acting presiding judge sa Regional Trial Court 7 Judicial Region sa Branch 22 sa siyudad sang Cebu nga napitsahan sa tong Nobyembre 8, 2021 Action Eric. Kaga nagatagman sang nagrekomendar man ang korte sang kapin sa 72 pesos para sa iya sini temporaryo nga kahilwayan. Sa karon ginapreparar na ang pag-transfer sa nasambit nga suspitsado dito sa may siyudad sang Cebu kung sa diin natabo ang nasambit nga krimen. Action Eric. Muneng pila ka mga report na to natipon sa may siyudad sang San Carlos, Banwa sang Calatrava para sa Action Night Patrol. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon nyo Nelson Patinyo na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radio!
Salamat gid Action Nelson Pateño reporting live gikan sa First District. Area sang Toboso, San Carlos, kag Banwa sang Calatrava. Mayong gabi dira kag mayo nga pagpaurok-urok kay Madam Ems Abuso. Bao nagapaurok-urok kitang mami ni Action Eden Abuso. Si Ma'am Ems Abuso. Ang nanay ni Action Dorer Kabato, ka monitor man sa aton galiyo. Si Manang Nene Jane Kabato. Oy, 40. Ems Abuso, mami ni Eden Abuso. Nene Jane Kabato, nanay ni Action Dorel Kabato. Ay, 40. Paurok-urok sila. Happy Monday morning here, Action Eric, watching live stream here while eating breakfast. Kami diri sa Rochester, Minnesota, USA. Shout out lang to my sisi, Mrs. Alvarez of Tangob. Salamat gid. Alin kay Madam Star kag Doc Matt Mayo. Paurok-urok sa Action Night Patrol program, no? Salamat gid. Happy listening man kay Serena Grande, kay Joel Halyurina. Joel Halyurina, Junel Halyurina, paurok-urok ito. Sa kay Ibon Botser sa Germany, kinatamya lang iya pamilya dira sa Banwa sa Morsya. Kay Inday Siska Soles da, mayong gabi. Happy birthday gali kay Donnie at Donfi Marie Doma Castro. No, sa kay Donfi Marie Doma Castro, happy birthday si mo Inday Kaykay. Sang GNG, ang monitor mo sa aton gali. Salamat kita. Kay Sir Dennis Perma and family, mayong gabi gid, no? Kay Sir Dennis Perma and family, dira sa Barangay Singkang ga monitor gid sa aton. Ga paurok-urok gid sa pamati. Sa kay Joe Celine, kag kay Joanny Mel, may gabi gid ha. Kay Joanny Mel da may gabi gid. Kay Arnel Binares Senior, Arnel Binares Junior, kay Andro Mamon Binares, sa mga Binares family dira sa area sa Kalihis, ga monitor gid sa aton. Salamat gid pare, no? Kumpare ko monitor man sa ato na ang akong amigo. Parang hindi na siya magpakilala. Si Nelbert Florentino ga monitor man sa ato, no? Salamat kay Nelbert Florentino, kay Serena Grande. Kay kumpare ko Stephen Oy, kumare ko Angel Oy, ihado ko Ichi, Toto Samuel Oy, dira sa Takuling, ga monitor gid ka nagapaurok-urok gid diri sa inyo nga palatuntunan. Salamat gid. Ali sa report ni Action Nelson Pateño, may balos mga report si Action Roger Gutib, Cadiz, Sagay, kag Escalante area. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action Night Patrol Field Report. Action Roger Gutib, line number 2 sa report. Jer, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, maing gabi sa ito mga kaksyon. Daw medyo nagtupagin Action Eric ang ulan sining hapon, no? Dere sa may norte nga sa probinsya, kag daw mabulumugnaw subong iyang timpo. Ulaw-ulaw naman, pero tiga basa yapon sa mga karsada. Bla mo na nga tiga remind kita yapon sa aton mga motorista, labi na ginagmaniho sa mga motorsiklo. Magalong-along lang, kasi kahapon lang to sang hapon may ara nga na aksidente nga mag-amay nga sa diin ining mag-amay Action Eric ang nabunggo sa poste. Ang ila sila nga ginasakyan nga motorsiklo kay man hubog man ang motorsiklo. Inda confine gidya sa ospital ining amay nga si Antonio Dagyawan, 52 anyos edad, kag ang
bata naman nga si Arnel Dagyawan naman yung kamaniyo sa motorsiklo nga ti pariho man sila nga nakainom aksyoner suno pa sa atol sila nga kapulisan kabisan pagka City Emergency Clinic kasiling gini pag-abot sininila naga panimaho gid sa makaulubog nga limon bali NTL sini Antonio Dagyawan ning amay ang hilay na sakyan nga isa karusing single motorcycle ang yara magkaroon sa Cadiz City PNP sa bahin siyang traffic section. So nagariman lagi kita nga magalong-along gid kag kung nagmaniho gani sang sakyan tandaan gid dapat nga hindi maniho nga nakainom o kon dulo bastante no? Kay man magtuga gani na sang aksidente hindi na naton iya makiling pa nga hindi maghalit kundi maghalit na siya una sa lawas kadua sa bulsa aksyon Erika. Sa pilaraton sa mga balita sa siyudad San Sagay may gidakop sila mga hapon las 2:45 tak na sa kawadad person may kasong estafa sa gini babayi gidakop aksyon Erika. Dira panigali sa siyudad sa Bacolod gidakop po sa may barangay 35 ang pag-operate sa kapulisan sa Sagay City PNP sa bayan Warren Sumpunta Section sa pag-supervise o konda sa direktiba nga si Yin Papanaog man ni Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe ang acting chief of police sa Sagay City PNP po sa Police Staff Sergeant J. Serrado sa Warren Section padulong dira sila sa Bacolod kay las 2:45 sa lamang hapon Hunyo 27 ang pagdakop sini sa kay Mercy Torino Ilarcusa alias Tata 34 anyo sa edad may bana o kag residente iya sa sitio Hinagupitan sa barangay Janay siyudad sa Escalante pero iya sini nga kaso diri ini sa siyudad sa Sagay kag naibaluan nga ini siyang stay dira daw panago sa may barangay 35 siyudad sa Bacolod nagatrabaho siya na kag sa ulihin naibaluan nga ra siya tigin serve sa iya ang warrant of arrest nga may criminal case number 8942 kaso nga estafa nga issue sa Municipal Trial Court in City sa siyudad sa Sagay kag inpirmahan ng Honorable Judge Viena Marieta Kayongkong Kabusao nakapetsa ini sang Abril 26 2021 ligad tuig agang iya sini nga piyansa gamay mula aksyon Erika galing kay kay na sarado na blang ang opisina sang judge nga magkapiyansa siya so laban-laban buwas ni siya mapos ang bill kay 3,000 pesos malang ang iya sini nga piyansa gali pag-abot siya dito wala na di na pwede buwas naman sa iya sini nga pag-post ang bill para makangkon siya sang temporaryo nga kahilwayan sabay naman sang Cadiz City PNP ang pila ka mga report diri ini may kaitaran bala aksyon Erek sa yapon sang patigayon sa aton kapulisan sa sining tokhang kontra illegal nga pusil o ginadilian nga pusil kag ngayara naman nga puli o surrender sa isa ka improvised shotgun na wala sang bala kag ini ginbayluhan man sang bugas sang kapulisan hapon lang ni alas 2 takna sa hapon uli sang ukong surrender sa isa ka concerned citizen nga si Julius de los Santos Igabua 40 anyos sa edad kang barangay Andres Bonifacio siyudad sa Cadiz ang nga armas karon ang yara na sa custody sang Firearms and Exclusive Division riman sa siyudad sa Cadiz City PNP kag subject man ni kumatipo na nga mahatag man sa probinsya o kung ma-turnover man sa probinsya para sa proper disposition. Salamat man si Police Lieutenant Colonel Julian Dispe nga ang kooperasyon sa Pumuluyo ara gid sa gyapon tungod sining ilang programa armas by lumugas sa tokhang kontra ginadilian nga pusil aksyon Erika. So far maring madulong tanga report balita informasyon na tamyaw sa nagre si Major Nelson de la Cruz no nga mo di sa tunga City Commercial bla sa siyudad sang Cadiz kag nga pamati sa aton sa aksyon at patrol kada gabi gili dira sa may siyudad sang Bacolod may gabi gili sa Timos Red law mo sa Timos Urbano sa kay Major Nelson de la Cruz gina
Tamyaw taman na si Cap Madali Diaz kaya po kay Mr. Jonathan Diaz mumada siya kay Migo kay paring Jewel kag Inaiba Sangko si Migo no manggubat pamati man katon kag sumugman ang amon diri nga senior executive police officer Pontius Po na si police executive master sergeant Romar Biloso maing kabigin siya pamati man siya sa may barangay Kaduha Migo sa tuloy si Glenn Javier ba sa barangay Sikabang pamati abot ng bangro siya to dagko na sa bagay kung dagko na nagatupap na sunod amo ni mga balita naton direkta diri sa may siguro distrito sa probinsya sa Negros Occidental. Para sa Action at Patrol, ini si Action Roger Guti Biga Report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat gid Action Roger Gotib gikan sa area sang Cantis, Escalante kag Sagay. Sa iluhan naman ang report ni Action BJ Apasible. Mga balita na tipon gikan sa area sang 5th District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Report. Line number 1 si Action BJ Apasible sa report. Jay, may gabi, please come in. Good evening, Action Eric. Nagadangat na sa malapit tunga sa milyon o kon 400,000 to be exact ang ginatanyag nga padya ni Hinigaran Municipal Mayor Jose Nadi Arceo sa kasulbaran sang kaso nga pagpatay kay Leonardo Espinosa kinalikdan nga Hunyo 4 sining nga tuig 2022. Kung madumduman, Action Eric, ginluthang si Espinosa sang wala pa makilalan nga suspect na nagasakay sa motorsiklo sa may bahin sa Lopez Haina Street, sakop sa Barangay 1, Banwa sang Hinigaran. Ang pagdugang sang padya ang palayag sang alkalde kagina sang aga Lunes, Hunyo 27 sa iya sining nga speech during sang ila sining iya nga flag raising ceremony. Masubra na sa 3 ka semana, Action Eric, humalin sa nagluntad ining pagpatay kay Espinosa kag tubtob sa karon blanco sa gihapon ang Hinigaran PNP sa identity sang tagluthang. Sa pinakaulihin naton nga pagpakig-angot sa Hinigaran Municipal Police Station, nagapadayon man ang ila sini madalom nga pag-investigar sa nasambit nga krimen. Kag kagaina gintingwaan taman nga malabot si Mayor Arceo pero probably BC si Mayor Nadi Arceo sang Hinigaran. Samtang sa piyak nga bahin, Action Eric, gusto talang ipasalamatan si Police Captain Ryan Villasario sang Hinigaran PNP kay matibuslan na ini siya ni Police Lieutenant Colonel Niserato Sabando Jr. kay naghiwat kagaina sang turnover ceremony sa syudad sang Bacolod. So ang aton nga pagsaludo kag pagpasalamat kay Police Captain Villasario ginapalabot gid naton sa iya kay isa ni siya sa mga nakilala ta nga mabuot kag mapisan nga hepe kay every time nga magpadulong kita sa Hinigaran Municipal Police Station sa pagkuha sa mga balita kabuot gid nga klase sang hepe. Balita nagikan sa Banwa sang Hinigaran, ini si Action VJ Apasible, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat gid Action BJ Apasible. Report gikan sa 5th District, area sang Hinigaran. May gabi dira kay Migota Jolie Castillo. Musta kada Toto Jolie Castillo? Kag si imo dira nga bilog nga pamilya. Kay Nelbert G. Florentino, may lang dira kapag paurok-urok pamati. Ari ang pag-recap naton sang 3 ka draw sa STL, sa mga nagataya sa STL. First draw kay na 6-4, size 4. Second draw, size 17, 6-17. Third draw, 3-38. 3-38. Resulta sang loto, 655, jackpot price, wala sa manay kakuha, 281.1 million pesos. Resulta, 49, 1, 40, 21, 20, 55. Again, 49, 1, 40, 21, 20, 30, con 55.
Resulta sang Lotto 645, jackpot price, wala sa mga nakakuha, 8.9 million pesos. Resulta 10, 44, 12, 31, 33, 19. Suliton ko, 10, 44, 22, 31, 33, 19. Monitor dira sa ato sa Barangay Mandalagan, tamiya ko lang dira ang Barangay Chairman Panoy Astorias, kagtanan nga miyembro sa Astorias family sa Barangay Biasong, Ahoy, Iloilo. Gapamati gi sila subong siling ni Eli Astorias. Salamat gid. Siling ni Girans Barila nya Action Eric, good PM, ano natabo si Neko kundi in pang gabi amo pa iya ka nag-burn out. Mo ginatod no kami si Rabli sa pangabuhit ako mag-burn out kung gabi mo. I-burn out ta si Sineko tani adlaw ni lang gabi bla. Igawgtas si Toto Girans Barilaw. Mrs. da may gabi gida. Alin Marlingko may gabi gida sa imo. Elizabeth Gamala, good evening. Homa Lumina. Tamiya ko lang dira ang pamilya Amisola sa Barangay Kalumangan, Bago City. Alin kay Famela Haroville Amisola. Tamiya ko lang dira si Mr. Pipi Dayon Binigay sa Barangay 26 nga parok-orok sa Idol. Idol yagid ka. Bao salamat gid kay Mr. Pipi Dayon Binigay sa Barangay 26. Ari na kay John Claire Delieva. Nga paurok-orok gid. Ging Alib sa Country Homes Estefania. Monitor sila ni Lydia Sibulan. Salamat gid. Inday Blasada, good evening kay Inibed Anuzama dira sa Kabugason man silingan ka monitor man. Tamiya ko lang dira si Arthur Jeff Vilasor, Star Mayo, Doc Matmayo, Noel Amar, Alma Uligon, Mikey Montilla, Cirila, Samar Aguilion, Christine Manalo. Akon dira nga pamilya sa DSB, Barangay Pandanon. Alin na kay Jinky Jalagdon sang Arizona, USA. GBL Luntayaw, mayong gabi gida. Ka-monitor gid sa aton si GVL Luntayaw. Angel Ping Sopirales sa Placido sa Singapore, good evening. Welma Inocencio Cavarles, mayong gabi. Rofino Iragabino. Akon duwa kay nablos ara subong ilabalay sa may Pahanokoy sa Purok Kasya 2. Alin na kay Inday Welma Inocencio Cabarles. Ropino Iragabino, good evening. Sa kay Jonalyn Ninyal Di Crepito, tamiya lang si RR kag Joy ka monitor gida. Oy kay Madam Gloria Dislati Sumbito. Madam ay gabi dira sa imo kay Madam Gloria Dislati Sumbito. Kay Toto Dax da kay Toto Glenn Sumbito da. Kag sa bilog nga pamilya may gabi gida. Doon sa Salvador Benedicto, Spar 13, kapaurok-urok kid, mabugnaw nga panahon, halin kay Lee Schools, Bahas, Kulahara. Martin Aliling, may gabi, kay Ramon Caglilia Taton, kapaurok-urok kid. Sa kay Maninoy Rimo, kay Maninoy Clarita Tampipi, Tutok Clark Tampipi, sang Gardenville sa Division Barangay Tangob, kapaurok-urok kid sila. Salamat kid. Si Lobik ni Kagrobi de la Luna sa Barangay 30. Ay, may gabi dira kay Lobik kay Rodi kay Robi de la Luna sa Barangay 30. Ga-monitor gid sa aton. Kay Kuya Alan Sopi, may gabi gid. May gabi kay Kuya Alan Sopi. Kay Toto Elmo Retiracion, Mark Nicor ha. Paurok-urok gid. Dara sa may Purok Mahigugmaon, Barangay Tangob. Ara si April Joy Gaston. Lori Samuranos kapamati dira sa may natamya ilang mga taga Alingasaw, Banwa sa Moises Padilla, no? Kay Norbing Durana sa Kintown sa Division Victorias, araman ga monitor sa aton. Pamilya Himoteya sa Mamaylan, kinatamya gid kamo ni Ramel Himoteya sang Sumag. O isa kay Madam Ilinisa Montinola, may gabigid, Madam Ilinisa Montinola. Kapaurok-urok kid pamati sa Action Night Patrol.
Apir sining Ilikin Piliado Cabrales, Mapa Family, Tita Muning Piliado, kapaurok-urok gid. Alin kay Dondon Piliado Ilikin. Salamat gid. Sa sitio Duran Murcia, pamilya Sildres, alin kay Roger Sildres. Olivia Hulagting, gamonitor man sa aton. Susan Efren, gamonitor gid rin na kay Olivia Hulagting. Sa kay Aprek Mundi Uya, may gabigid. Si Lori Samuranos, Araglis Manila, oh. Monitor sa aton. Sa kay Joy Makauling, ginatami lang si Jasper Makauling, Althea Campo sa Daan Banwa Himamaylan. Alin kay Joy Makauling na. Salamat gid. Kami ako lang si Papa Edmond Claridad sa Sangtabunan, Bago City. Alin kay Idelin Labrador Claridad. Rimar Hicano Halasgo sa Valladolid, gamonitor gid. Sa kay Sonia Jeline Ortega, sa kay J. Ortega, da may gabigid ha. Kag si Sony, sa pamati gid subong nga gabi, no? Sige, salamat gid. Ga paurok-urok gid sila pamati diri sa inyo para tuntunan. Sparkly, check attendance lang. Toto Kenneth Baliheho, mayaw lang nga pag paurok-urok pamati. Maninoy maik kay Maninay Chare Salvacion dira sa La Carlota, check attendance na sa kay Kuya Ojor Limor Otaner, kay Kuya Romrom Rojo. Wow, monitor pa si Kuya Romrom Rojo. Sa mga miyembro opisyalis ng Bacolod Eagles Club, happy listening. God bless sa inyo tanan. Salamat gid. Balik kita pagkatapos lang ato importante nga mga pahibalo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pagsuwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse
DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
winner for digital storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tabalaga last kag final stress sa inyo palatuntunan. May kabidira sa kay classmate ko Joe Oliveros Jr. sa Banago, kag kay Marjane Latosa, amo man kay Marson Brion. Naga-monitor gid si Marson Brion. Balikan ta sa aksyon na Zel Minardo. Sa natipon niya sa lima aksyon balita sa Patrol 2 Crosswind Patrol. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon sir, maing gabi, yapis kabin. Action Eric, nagdangat sa 15,000 pesos ang balor sang kagamitan nga na-damage sa nasunog nga balay mga alas 8:10 sang gabi sa Amalis 1, Barangay 40, Siyudad sang Bacolod. Suno kay Isabilita Tan, wala sila sang kuryente bangod na utdan, rason nga nagsindi ang hinablo sini sang kandila agod manyapon sang hinali na batian lang niya nga nagasinggit ang iya mga apo kag nagdako na ang kalayo. Dugang pa ni Isabilita nga naplastar ang kandila sa sulod sang kwarto katupad sang foam nga posible na tumba kag gintunaan sang sunog. Nagapasalamat man si Isabilita sa ila kaingod balay sa pagbulig itap na kalayo kasubong man sa katapos sang Bureau of Fire Protection kag iban pa nga responder sa madalsing nga aksyon. Wala man may na-record nga casualty or injured ang katapos sang Bureau of Fire Protection. Ang ini nga balita ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basic para traffic to. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat kay Patrol 2. May kabidira kay Marilot Trabilia Katinoy. Gamonitor pa siya. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Paging sining amanon Action Night Patrol Program Lunes edisyon. Magatakop ini tibaryo. Balik ini buwas Martes. Same time, same station. Aton sa lima patrol unit reporters in action na napakalagad karon nga kami. Aksyon na Roger Guti, BJ Pasible, Nelson Pateño, Zil Minardo, back to back sa top 2 action papag Nixon Tahom. News Center Action Andy Pensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, Backup Security Guard Turok Banwa, back to back kay Security Guard Campaner. With IT expert Sir Elroy Dutilios, Transmitter Control Tower sa Barangay Talong sa Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, Chief Engineer Noel Piñalan, ang inyong lagad, Angkor Man Action at Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagkasiring adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at magtulog magpangamuyo. Sa papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio, Bacolod. Una sa balito na sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio!